Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Abril 4, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaginyaman si Aksyon ang Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Mga PUMs nga positibo nag-respond sa panawagan ni Vice Mayor Familiaran nagsobra sa 70. Nokpo nagbaton sang napulo kasako sang bugas halin sa probinsya. Sa mga nagapangunang balita national, laibatok sa diskriminasyon ginpangabay sa mga LGU. Office of the Vice President ginpasalamatan ang pagkilala ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa balita international, 1,500 ka napatay bangod sa COVID-19 na record sa sulod sang 24 oras sa US. Kag sa aton balita sports, third highest paid footballer nag-donate sang $1 million sa Brazil. Sa balita entertainment, singer-songwriter Christopher Cross ginpahayag nga nagpositibo siya sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging may Balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:10. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal.
Kapin sa 70 ka mga persons under monitoring kon PUMs ang nagpaigangot kay Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran kag nagkadto sa City Health Office subong adlaw Abril 4. Ini kasunod sang paandam sang Vice Alcalde kag paghatag sang ultimatum sa ila tubtob Domingo nga adlaw nga kinahanglan magpahibalo ang 57 ka mga PUMs nga lost to follow up sa ila sitwasyon. Sa interview sa Aksyon Radyo ginpahayag ni Familiaran sa kapin 70 nga nagpahigangot sa otoridad, kapin 40 diri ang mga lost to follow up samtang nag-iban o kung nag-iban ang wala nakahibalo kung ano ang himuon matapos ang 14-day home quarantine. Suno sa Vice Alcalde, may mga lapses man sa bahin sa BHERTS nga posible wala nakahibalo sa ilang nga function o kung kisa lamang nakatuan ang mga PUMs. Ginalantaw man sa Vice Alcalde ang dual tasking sa mga members ng BHERTS sa kampanya kontra COVID-19. Ginpatag sa Vice Alcalde ang BHERTS ang maghatag sang certification sa mga PUM matapos ang 14 kaadlaw nga home quarantine samtang ang CHO ang mag-issue sang final certification nga hilway na sila sa masakit. Magapangayo man si Familiaran sang opinyon sa mga abogado angod sa privacy law kung bala may ma-violate o kung ma-violar siya nga lahi sa tion nga ipalayag ang mga ngalan sang PUMs nga napaslawan nga magpaigangot sa otoridad. Ginaprobahan naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson ang pulo kasakos ng premium nga bugas bilang donasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office o kun NOCPO. Ang paghatag ginpatigan sa Negros Occidental Multipurpose Gym sa siyudad sa Bacolod. Nagtiglawa sa NOCPO si Police Senior Master Sergeant Charles Figueroa. Ang Philippine National Police ang isa lamang sa nagabulig sa mga health workers sa kampanya batok sa COVID-19 pandemic. Sila amuman ang nagapanguna sa mga quarantine control checkpoints. Sa iban pa nga balita lokal, padayon pang nagabaton sang online application ng DTI Negros Occidental para sa mga kompanya o kumbuyahan nga luyag magkuha sang Interagency Task Force Permits ID kag passes nga ila pagagamiton sa mga check-up points para sa transportasyon sa ilang mga produkto. Suno kay DTI Negros Occidental Head Rachel Nofable, base sa ila record kahapon nga adlaw, Biyernes naglambot sa 148 ka mga kumbuyahan o kon 1,079 ka mga individual o kon individual ID kag passes ay ila tigayon nga naaprubahan. Sa piyakabahin ginpalayag man ni Nofable nga base sa ginpatigan nga inspeksyon sa ila price monitoring unit, nagapabilin sa gihapon nga bastante ang supply sa mga grocery products kasunod sa ila nga ginpatuman nga regulasyon. Padayon man ang koordinasyon sa ngitaltapan sa local price monitoring council sa syudad kag probinsya agud nga ipasiguro nga wala sa mga negosyante nga nagapamintaha. Ginabisuhan naman sa Provincial Health Office o PHO sang Negros Occidental ang mga persons under monitoring nga nakakompleto sang 14 kaadlaw nga mandatory quarantine nga maghimo sang precautionary measures sa sulod sang isa ka semana. Panugyan sa PHO nga dumilian anay ang direct contact sa miyembro sa ilang pamilya, hindi pag ipagamit sa iba ng ilan na usar nga mga kagamitan kag magsuksok sa face mask sa sulod sa ilang nga puloy-an. Paagi sa Provincial Information Office, isa ka PUM ang nagpasalamat kay Governor Eugenio Salacson sa ginhatag nga bulig umpisa sa una nga adlaw sang quarantine. Abril 1 sang una nga nakakompleto sang quarantine sa Mambucal Murcia ang 84 ka mga PUMs kag insundan sang 26 pa ka iban sa tung Abril 3. Sila ang wala man sang nagbatsyag sang sintomas sang COVID-19. Gindayaw ni Presidente Rodrigo Duterte si punong barangay Andre Familiaran bangod sa iya mga tikang nga ginahimo kontra COVID-19. Sa isa ka video message, ginpahayag ni Duterte nga nabalitaan sini nga maayo ang trabaho ni Familiaran kag dapat ini nga ipadayon para sa Pilipinas kag wala na sang iban. Sa interview sa nga Aksyon Radyo, ginpahayag ni Familiaran na ganahan ini sa pagtrabaho, ilabi na karon nga tion nga nakapoy na sa mga mabatian nga reklamo sa social media. Suno kay Familiaran, wala ini sang ideya kung paano naglambot sa presidente ang iya ginahimo.
Pero posible may mga staff ini nga aktibo sa social media kag nakit-an nga madamo ang bulig nga nagaabot sa ila barangay. Suno kay pamilyaran, kadamo sang bulig nga nabaton sa nga ila barangay nagikan sa iya mga kilala, kliyente kag iban pa. Suno pa sa kapitan, palareha sa karon ang effort nga ginapangita sa nga o kung ginapakita sang tanan nga kapitan sa sininga krisis. Nagapati man si pamilyaran nga malupuwasan ang ini nga krisis kun united kag nagakooperar ang tanan. Kung sa muni nga times nga do kapoy-kapoy ka nagitbala sa reklamo sa social media, di mabatian mo na ng mga statement to ganahan ka naman liwat eh. Tangon ka naman kag-ubra. So ganahan ta mag-ubra kung makatian mo lang mga encouraging nga mga words. Ang kabahin sang pagpahayag ni punong barangay Andre Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, gina-finalize pa sa technical working group sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 kag tagdumalahan sa Bacolod Queen of Mercy Hospital ang Memorandum of Agreement angod sa pag-usar sa hospital bilang Patient Under Investigation o kon PUI Center. Sunog kay City Administrator M. Ang, chair sang TWG, ang hospital ang sarang maka-akomodar sa 34 tanan ka mga PUIs nga may mild to moderate symptoms. Ginapaatag man ni ang hospital ang mag-provide sa mga pasilidad kag mag-accredit sang dugang nga mga doktor samtang ang City Health Office ang mag-augment sang dugang nga mga nurses kag personnel. Samtang pwede na maka-akomodar sang person under monitoring o kon PUM ang South Hills Academy sa Barangay Alihis nga among ginesignar nga quarantine facility para sa may mga travel history sa mga lugar nga apektado sang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:17. Detalye sa aton mga nagapangulo nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginaingamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20, kagkaroon sa detalye na sa ngaton mga nagapangunang nga balita national. Ginapangabay sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o diseases sa tanan nga local government units nga maghimo sang layi nga nagapapanawog sa penalidad sa mga naga-discriminate sa mga frontliners, migrant workers kag sa kumpirmado o kung ginasuspetsahan pa lang nga infected sa COVID-19. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang spokesperson sa nga IATF-EID nga nakabaton sila sang report nga may mga diskriminasyon sa pila ka mga health workers, OFWs kag COVID-19 patients sa diin sila ang ginaharas kag ginaatake. Suno pa kay Nograles, ginapakamalaot sang IATF ang among nga report kag ginapaandaman ang sinuman nga madakpan nga pasakaan sang kaso. Nagalaom si Nograles nga tamdon inisang LGU agud nga mauntat ang diskriminasyon sa panahon sa karon sang COVID-19 crisis. Ginpasalamatan naman sa Office of the Vice President ang pagkilala ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga tikang nga ginahimo sang opisina agud magtipon sang pondo para ibulig sa mga frontliners nga nag-aaway kontra sa COVID-19. Sunod kay Attorney Barry Gutierrez, spokesperson sang OVP, iya ginpasalamatan ang pahayag sang Presidente nga indi sala ang magbulig sa mga Pilipino sini nga panahon sang krisis. Sa public address nga ginpatigan ni Duterte Biyernes ang gabi, gindayaw sini ang pagtinguha ni Vice President Leni Robredo sa pagpangita sang pondo kag pagsulisit sang bulig para sa mga medical frontliners. Ginanunsyo man sang presidente ang pagkakas kay Presidential Anti-Corruption Commissioner Manuelito Luna nga luyag paimbestigahan si Robredo bangod ginaligar nagahimo sang tikang agud kompetensyahan ang bulig nga ginahatag sang gobyerno sa mga pumuluyo. Masobra 19,000 na ka mga persona ang napaidalom sang test para sa COVID-19 sa Department of Health. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sa 19,000 ka mga persona nga ginpaidalom sa test, mayara man sa nga 3,749 ang nagpositibo sa kaso. Dugang pa ni Vergere nga ang kadamuon sa nagpositibo nga resulta ang wala nagpareho sa kadamuon sa COVID-19 positive cases, bagod may pila ka mga test nga ginsulit samtang ang persona nga ginkuwaan ang admitted pa para sa tuyo nga mamonitor. Ang Pilipinas ang mayara na sa karon. Samtang handa naman ang mga cabinet member ni Presidente Rodrigo Duterte nga magdonar sang 75% sang ila sweldo agud idugan sa pondo sang gobyerno sa pagpakig-away sa pandam sang COVID-19. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, magluwas sa mga cabinet member, magadonar man ang executive team ni Presidente Duterte halin sa ila bulanan nga sweldo tubtub sa bulan sang Disyembre. Sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act, ginatagan ang presidente sang poder agud nga magamit ang ginpainga pondo sa pagtinguha sang gobyerno nga masolbar ang problema nga nadulot sang COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:24. Detalye sa ngaton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado. Sa detalye na sa Balita International, naglamot naman sa 1,500 ang na-record nga napatay sa United States sa sulod lamang sang 24 oras bangod sa COVID-19. Sunod sa Johns Hopkins University Tracker, ining pinaka-worst nga 24-hour death toll nga na-record sa bugos nga kalibutan umpisa sang nagsugod ang nasambit nga pandemic. Sa karon naglamot na sa 7,406 ang napatay sa US bangod man sa COVID-19. Nag-donate sang $1 million ang third highest paid footballer para sa away kontra COVID-19 sa Brazil. Naibaluan ng Paris Saint-Germain star nga si Neymar da Silva Santos Jr. ang naghatag man sang donasyon sa United Nations Children's Fund kag sa iban pa nga mga organisasyon nga gidlansar sang iya abyan nga si Luciano Huck, isa ka Brazilian TV presenter. Naibaluan si Neymar ang nagatiner sa karon sa iya luxurious villa sa Mangaratiba, isa ka resort town sa gwa sang Rio, Brazil. Madumduman ginbash pa nagligid nga si bana ang football star bangod naglapta ang picture nga yara sa o kunyara siya sa isa ka beach volleyball court kag nagasinadya kaupod ang mga abyan sa piyak sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Sa ato naman nga balita entertainment, gayon kumpirma ni singer-songwriter Christopher Cross nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa Facebook post ni Cross, iya ginpahayag nga ini ang iyang worst illness. Si Cross ang yara karon nagapayo sa ilang nga balay kag nagsiling nga luyag niya maintindihan sa mga tawo kung ano ka seryoso kag makalalaton ang nasamit nga virus. Iya ginengganyo ang publiko nga seryosohon ang away kontra sa virus kag sundo ang abiso sang gobyerno nga protektahan ang kaugalingon paagi sa pagpabilin sa ilang mga balay kag paghinaw sang kamot. Gin-chairman sang singer ang isa ka link kundi nabutang ang guidelines sang US Centers for Disease Control and Prevention agud maedukar kag madugangan sang ihibalo ang mga tawo angot sa amo nga virus. Panugyan ni Cross kung magbuligay ang tanan, mapierde kag mangin madinalugon kita tanan batok sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30, kaginyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Sabado, Abril 4, tuig 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagin naman sa Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.